Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Ika-19 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2020. 36 días na lang nabilin, 36 days before pa man mag-Christmas Day, kag 43 días na lang nabilin before pa man mag-New Year's Day. Magainop na na kita mga kaaksyon, tubdob kita sa takna launa 15. Sa pagdulong sa mga balita, gikan sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal, gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod, plus ang mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga to sining mga kaksyon sa sining udto? Maro init-init gawang tiyempo daw ka okstan. Kabay pang oks lang ang aton sining pag sinalayo ang COVID-19 yara lang sa panggaron kag naga kipaw-kipaw lang ang kalimutaw sini, no? Kay kun magpagusto ka lang ni latnan ka sining COVID-19. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan?
sa mga kaaksyon ka sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon, Oxlang, kabay pa nga okay lang kita. Sa mga kaaksyon taman sa Negros Oriental, kabayon ta nga Oxlang ang aton sini nga sinalayo, bisan paano, amat-amat na nga naga balik ang ekonomiya. Kabayon ta nga sige-sige lang. Kag sa aton sini nga mga kaaksyon sa bugos nga Region 6, sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Balita ni Aksyon Marlon Hinubia. 99 ka mga market vendor sa Sagay ginpaydalom sa swab testing sa COVID-19. Resulta posible may baluan karon sa hapon. Kaga tubig sa Mining Petro sa San Jose Sipalay nabuhang. Ay sus, I don't know kung may nagkalalastro sa sining pagkabuhang sang mining pit. Do yan isang minahandra sa surad sang Sipalay. Ano man ang nangin nahitabo siniman. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay balita ni Aksyon Art Tayhukon. Kooperasyon sang publiko liwat nga ginapilar ni Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales angot sa nagapadayon nga implementasyon sang road clearing operation. Binabantayan lang nilang si kisang implementing agencies tapos mabalik na naman. Ay nano. Tingin patawad na gani sila ni. Muning problema sa Pinoy kay kung kampanyahan mo magkaladulaman pero pagkaligad naman sang pila ka oras nga wala naman ang nagakampanya mabalik na naman. Ay huogin. Ay gusto nyo gid multahan. Amuning kapikado nga daan subong niyo. Ay, huogid. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Gwardya nga nagapangihi ginagaw ang armas lutang sospek na dakpan na kastiguhan pa. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Brian Morden. NOCO Director Police Colonel Falge aminado nga wala pa sang dalagko nga drogista sa Negros Occidental apang padayon ang kampanya. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Highway Patrol Group magabulig sa Department of Public Works and Highways o kung DPWH kag magapangdakop sa mga overloading cane trucks. LTO installation sang speed limit para sa mga bus, minibus kag truck gina-implementar sang LTO. Kag sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, 19 anyos nga lalaki nga nadakpan sa border control sa syudad sang Sagay nga may dala nga shabu ginpasakaan na kaso karon nga adlaw. Samtang sa balita naman sa area sang syudad sang Bago, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, top 1 na high value target sang syudad sang Bago arestado sa buy-bust operation sang kapulisan. Samtang sa ato naman nagapangunang mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod. Igabalita ni Aksyon Eden Aboso, DOH o kung Department of Health wala pa sang desisyon kung panugutan ng saliva testing para sa COVID-19.
18 milyones pesos nga military equipment gikan sa US, Estados Unidos na tala na mag-abot sa bulan sang Disyembre. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod sa bugos nga Region 6, sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton sirigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, pag-relax lang anay gamay kay mahina ang kalaban. Sa mga kaaksyon ta via Facebook Live nga nagatutok na sa sininga udto, ipadala lang ang inyo sininga mga mensahe kaya tagan tanay talupangod sa dili lamang madugay. Plus ang aton sininga mga kaaksyon nga yara sa website sa www.actionradiobacolod.com.ph kag sa mga kaaksyon ta nga yara sa YouTube sa Aksyon Radio Bacolod, ipadala lang mga mensahe nyo kay tirahon tana dugay-dugaya. Dari sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Daligid lang kay rinang unang resultaho sa first draw sang Small Town Lottery sa sining adlaw sang Webes November 19, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 12 kag 27, liwat 12 and 27. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito Ayos, sige, daligid lang kay ma-unload tanay sa mga talamyawon ta sa sining udto kay Madam Jocelyn Libon Dispoho, may lang pagpamati Madam Jocelyn, no? And Arwin Secural, no? May lang pagpamati Arwin. And Liberty Binitin Obaldo, may lang pagpamati dra sa Eastham 4 sa Mansilingan, no? And sa kay Jory Montiliano, may lang pagpamati Jory. And sa kay Jovi Artagame, may lang pagpamati Jovi Artagame. And lakip na sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang pagpamati, no? Sa pamilya Malaka, avid listeners gid sa Aksyon Radio Bacolod. Thank you so much Madam Elizabeth Malaka Gamala, no? Arwin, ay kay si Arwin gali na basahan ta na ni kay Jory Montiliano, watching live sa Purok Inday, Uya, Barangay Vista Alegre. Dining Purok Inday, Uya man, sa Barangay Vista Alegre, no? May lang pagpamati Jory Montiliano. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati sa Celine Homes. Tamyaw lang siya sa kay Mina, Budol, Carlos, kag Petra Olpenda sa Canturay, Sipalay City, no? May lang pagpamati halin sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Jolly Militado Patrimonio, may lang pagpamati sa Rexas lang kukon magdulong kamida sang goods para sa Bagyo. Mga oras pwede sir? Daw last day today, no? Last day today ang pagbato naton sa mga goods. Pwede may nga gawa within this day, no? Aldrin Limaco, dra sa Ninas Rose, may lang pagpamati to Aldrin, kag sa kay Commander-in-Chief dira, kag sa mga tinawo sang Ninas Rose. Kay Losi Yang, may lang pagpamati Losi Yang. Ay, pwede LM Muhar, may lang pagpamati LM. Kay Jane Ignacio, may lang pagpamati dra sa Soberano Compound. May lang pagpamati kag kay Nong Rinly Marter. Okay. Thank you so much, Gid, no? Kag mayo lang pag-monitor kay paring Rinly Marter, no? Kay Lisa Libuon, may lang pagpamati sa Alcobar, KSA. Lisa Libuon, no? And Josa Baligwat, may lang pagpamati dra sa Cavite.
As lang po natanggap po visitor ang DYEC, planning to po visit sa... okay. Pwede pwede lang. Kalapad sinadi sa Guaho. Alex Montesa, ara duha kalikara mayo ang gapanguna nga balita sa Rex. Ay, pwede kalikara gida Alex Montesa. Lugayan ang balita kay labugayon ta, rangkada labugay na sa kahanginan. Excuse me po. Ayo si Alex Montesa way gidobrahon na. Gian Resisio may lang ang pamati love dikis. Okay. Thank you so much Gian Resisio. Maricar Hancorda Rojo. May lang ang pamati dra sa La Carlota sa pamilya Hancorda Cagroho. Thank you so much gid, no? And Ophelia Galero Arce, may lang ang pamati Ophelia dira sa Isabela with Susana, Shelian and Jovelyn. Lito si Condes, may lang ang pamati dira sa Kingdom of Saudi Arabia. Lito si Condes, Alex Montesa, bakula na ang balita subong nga mapaang ang udto una sa balita, una sa aksyon. Ulihi sa timo. Ay, puwerte ikaw yung ulihi. Tapos niya kami di. Heaven, may lang pamati sa imo dira, no? Salamat gid sa unang batch sa ngaton sining mga talamyawon sa sining odto, no? Oscar Vito, may lang pamati sa GQP Multi Venture Incorporated. Oscar Vito, no? Kagawa din Bungjo Campo sa Barangay Maaw, may lang pamati. And Jose Hierson Lapinig Junio, may lang monitor, no? Kay Saljan Von, may lang pamati. Saljan Von. Sayjanisa Von. Amunisa. Chris Kerry Paul Javier Tanatan, may lang pamati, no? Salamat gida sa imo sina nga pagparamyaw. Chris Kerry Paul Javier Tanatan. Inday Blasa, good PM ng Roberto Lames, may lang pamati. Jimmy Diaz from Masbate, good afternoon sa imo dra Jimmy Diaz. Dave Himino, pwede magkapauli halin sa Cebu pagkadto das Bacolod. Ambot kung may biyahe ng Cebu Bacolod, no? Chris Vilmat Reyes, may lang pamati dra sa East Homes 3, Barangay Estefania. Greet lang si Tatay Jerry Acero sa Morsia, Arsenio Subido, Montoya Trias family. Susan Pahariliano, may lang pamati. Salamat gid sa panyaga. Susan Pahariliano. Mayla Dikito, may lang monitor Mayla Dikito, no? Sige, dali lang kayang iban si karon ng dugay-dugay. Mahina ang kalaban. Karon, balikan naton ang aksyon balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:47 na nga oras, 11:47 na. Sige, pagchibog na. Kay dugay-dugay, udto na doon, no? Saway pa chilibugon, pagpangita lang, no?
O galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kadtuantang balita gikan sa News Center upod na kay aksyon ni Abuso ini may kangtanan sa Department of Health wala pa sang desisyon kung panugutan ang saliva testing para sa COVID-19. Kag 18 milyones pesos nga military equipments gikan sa US natala na nga mag-aabot diri sa pungsodo sa bulan sang Disyembre. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, labi na diri sa Bacolod kag Negros Occidental, kag bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita nasyonal gikan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. Maayong Action Rex, kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, wala pa iyasang desisyon ang Department of Health kung pahanugutan ang saliva test para sa COVID-19 testing. Sa budget deliberations ng Senado sa itong Miyerkules, gin-question ni Senate President Vicente Soto III ang DOH kung may pulisa na sila nga nadihon angod sa paggamit man sang laway bangod mas barato ini. Naibaluan ang saliva test Action Rex, ang nagabalor lang 1,500 tubtob 2,500 pesos, samtang ini ang tipikal bala nga swab testing. Ang nagalamot naman sa 3,500 tubtob 11,000 ka pesos. Kung wala laway, Ha? Hindi mo hindi ka tawo ang Action Rex. Pero tiyang balila, hambal man ni Senate President Soto nga mas okay na siya kuno Action Rex. Okay, actually nubo-nubo sa. Sa testing gidiya subong nga gina-test nila nga 3,000 plus ang presyo anay dira. Unlike ini iya nga 1,500 pesos basi manubo-lubo pag gid ni. Kagambal ni Soto Action Hindi Rex. ni kapitalaway. Kapital mas hindi ko na Action Rex, mas mainganyo lang tao nga magpa-test kay hindi sakit ya Action Rex kay subong yang swab testing sa ilong kag sa puwak mo. Ariya ti saliva test lang sa sa wall lang sang imo cheeks abi dira kuwaon ang laway para may baloan kung negatibo kung positive ikaw sa COVID-19. Samtang sunod naman kay Senator Pia Cayetano, wala pa sang desisyon ng ahensya bangod wala pa man nakapatigayon sang test nga magkapamatuod nga epektibo in Action Rex. That's why nga wala pa nila gina-push through. Pero amo ning ginaduso karon sa mga senador pero at least mainganyo kag hindi man bugat sa bulsa sang aton sini mga ka-aksyon nga luyag magpa-test kung COVID-19 ang paghahambalan. Samtang mag-aabot naman niya sa bulan sang Disyembre, may Christmas gift ang US Action Rex. Balor 18 milyones pesos nga military equipment. Sunod kay Defense Secretary Delfin Lorenzana, ining ginistoryahan sa pagsinapol kaupo ng US Embassy nga si Charge the Affairs nga si John Law. Dugang pa, ilaman ginistoryahan ang relasyon sa tunga sang Pilipinas kag US sa idalom sang liderato ni US President-elect Joe Biden. Palayag ni Lorenzana nga nagpasalig ang US nga wala sang pagbag-o sa alyansa kung magkambyuhanay na sang liderato. Samtang sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglamot na sa 56,558,222 ang naapektuhan sa COVID-19, samtang mayara na sang
349,808 ang mga naka-recover kag mayara sang 1,354,616 ang nagkalamatay. Diri naman sa pungsod Pilipinas, naglamot na sa 412,097 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19, apang mayara na sang 374,666 ka recovered patients, kag mayara sa ang 7,957 ka nagkalamatay. Sa Western Visayas, nadugangan sa sang 65 ka panibagong nga kaso kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 18,626, apang 2,036 gid lamang ang aktibo nga kaso. 300 man ang panibagong recoveries kahapon nga adlaw, rason nga naglambot na sa 16,094 ang total recovered diri naman sa Region 6. 8 ang nagdugang sa napatay kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 496. Sa Negros Occidental, 25 ang nagdugang nga kaso, rason nga naglambot na sa 5,479 ang COVID-19 cases diri man sa probinsya sa Negros Occidental. 18 naman sa syudad sang Bacolod ang nagdugang kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 5,173. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Ida Naboso. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time 11:54 na, las 11:54 na. Ayos. Sige, sa mga kaaksunta, kaduantang balita sa patrol ho. Ang Highway Patrol Group o kon HPG magabulig kuno sa Department of Public Works and Highways kag magapangdakop sa mga overloading cane trucks. Tiuna sang galing mo, dapat ro insyaktuhan lang Ay kabudlay kung kaysa mag-overloading ka, galing kayong guwasang tracking kung kaysa, ti araman sa kagabihon. Ti dawala man operation sang HPG. I don't know kung paano nila ini. Basta importante lang ating advisory sa mga trucks dira nga nagakarga sang tubo. Total miling season na gidman subong nga tiyempo. Runubo-nuboon talang, no? Kag LTO installation sang speed limit para sa mga bus, minibus kag truck gina-implementar na sa Land Transportation Office. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, nakalabot na sa iktalapangod sang Highway Patrol Group diri sa probinsya sang Negros Occidental ang inasod-asod nga mga aksidente sa dalanon involving sa mga truck sang tubo nga kung kaisa suno sa iya nga nagakalatumba sa dalanon, ilabi na ang natabo sa area sang Barangay Mabini kag Barangay Sagwa Banwa sa Banwa sang Valladolid na lakip na diri ang pagka-aksidente man sang pila ka mga truck sang tubo nga kakalatumba man dito sa syudad sang Kabankanan. Rason aksyon na Rex nga suno sa iya ang isa sa mga rason diri nga aabi nga nagakatumba ini kay bangod wala nila gina-observed ang mga protocols, especially sa ang seguridad sang ilatag sa ka mga truck. Kaangay sini nga guma nga dapat tutukan diri nga kung ang guma bulog na hindi na dapat usaron pa sa baylo, dapat isla na para malikaw ang aksidente sa dalanon. Kay kung kaisa suno sa iya, hindi malikawan kung ang guma bulog na, malupok na ang posibilidad matalang man ang mga driver. Suno sa iya, ang sobrang taas ang height sang tubo nga ginbutang sa truck di karga, isa pa na dapat suno sa iya 4 gid lamang ka metro base sa pagsulundan sang Land Transportation Office. Hindi na pwede ang mga overloading cane trucks sa diin suno sa iya kung may aragid man ina iya ginadakop nila Action Rex. That is why nga sa mga para sa ma-prevent pila ka mga safety measures ang ginpahayag man ni Captain Robelito Mariano, ang tagpamuno mismo sa Highway Patrol Group, nga dapat to balanggin mensionar ta nagligad to yung may canvas bala dapat ang likod sang tubo. May cover, abi canvas cover
ang karga nga hindi dapat maglapaw sa 4 metro ang kalabaon na gikan sa ground, and at the same time dapat checkeron man ang railings kag dapat kompleto man sa mga accessories agud jadto nga ang driver sunod siya makapreparar. Di kay komo nakalabot Actionarex ang gini nga problema sunod diri kay Captain Robelito Mariano nga nagpadulong siya, actually sang gina-interview ta siya kag Action Rex, nagapadulong man siya sa opisina sang DPWH sa probinsya sang Negros Occidental agud jadto nga liwat nga magpakig-angot kag magpakigsapol para mamonitor man ang dalanon sa probinsya sang Negros Occidental kag of course ma-checker man ang karga. Diri na Action Rex gimensionar ni Mariano nga dapat ang mahibaluan kung pila ang mahibaluan paagi man sa ilang portable weighing scale kung ang isa ka truck overloaded sa tubo. Correct. Oo. Pero bisan hindi overloaded kay baluka depende na sa kabugaton sang tubo mo. Mayara yang tagalumapaw ng karga sige gihapon pag-abot sa scale landa lubo gihapon ang weighing scale bla ang resulta. Yes sir, correct. Magaling ang depende na sa kabugaton mo kay bisan hasta lang na sa iyang kahad ang kalaba ang tubo yang karga kundi way galabaw pero taas ang iyang gwa sa scale niya daho bugat siya. Oo, ginpalabuta man na sa dapat ang insaktuhan lang para sa nagliligad na may implementasyon man to ang LTO to ng lokal nga gobyerno tadri sa syudad ngang over nga tuman gid kataas nga karga wala ginapalabay do pila lang to ka semana tapos pagkadason semana to way naman nagbalik naman sa taas nga karga nano ning implementasyon nila man man isa pa na action dapat sige kay gin hampalanta man sa Actionarex silingko sir may mga lugar especially kung mga trailer mga vertical aba sang ila sining lawas nga karga tinay ang mga trailer na iya sa mga transloading naman nagahalin Action Alvin sa mga transloading kaya gahakot ya sang tubo mga kuan man na iya mga truck naman lang kag sunog gani sa iya nga dapat kung gahakot sa tubo kung halimbawa ang isa ka truck allowed lang gali Action Rex sunod sa iya bigikan sa LTO is only 4 meters sunod sa iya nga hindi ang kalabaon ang kataason ang kataason pag hindi ka na iya 4 meters salin sa may kuan niya may tapakan sunod sa iya halin sa ground 4 meters. 4 meters. Saktuhan lang siya. Inaya safety na. May lubo sa labaw sa kahaya. Mag 1 meter pa na o 2 meters ng labaw siguro sa kahaya daw. Okay naman na. Pero sunod sa iya nga talaksan diri paagi man sa mga ekwipo nagikan man sa DPWH, that is why sunod sa iya kung in kaso gidman nga mag-overloaded na gidman ang nga salakyan o contract sang tubo sunod sa iya nga number 1 diriya ginatikita na insigida Actionarex ginatikita niya na okay isuhan niya na sang ticket bala sang temporary operators permit ang gina-issue sang Highway Patrol Group base man sa pagsulundan man kag sa pagsulundan nagikan man sa Land Transportation Office. Ari ang pahayag ni Captain Robelito Mariano. Canvas cover para walang nalalagay sa tubo. Yung sukat sa yung karga ng tubo na 4 meters dapat. And yung mga coordinations ng tractor, yung mga rilong nila, kung maayos sa pwede pa, and yung mga accessories nila, yung mga ilaw-ilaw sir, dapat kompleto lahat sir. Violation din po ito kung mag-overloading? Yes sir, actually ito manghuli kami ng sa overloading kasama ang DPWH regarding po sa mga overloading. Ano po ba yung mga gadgets o equipments na ginagamit natin? Galing po ba ng DPWH po? Yes sir, actually sir, ang gumagawa po nila nang nag-operate po ng overload is yung DPWH. Ina-assist lang po natin ng DPWH kasi meron silang mga portable sa weighing scale.
Yun po yung ginagamit nila. Yun sinasabi niyo po mga 4 meters po yung height ng truck. Ano po bang ibig sabihin? Mula po sa katawan ng truck o mula sa ground papunta sa height na ng tubo? Mula po sa ground yun, sir. Yun, sir, yung advice naman ng LTO, sir. Na mula sa ground hanggang sa taas ng karga nilang tubo. Ganun po ba? Kasi yung iba po, sobra yat ng taas na, hindi na po sumusunod sa patakaran. Yes, sir. Pagka may violation, sir, sumisigita ka ng sir. Yun naman, sir, yung kaya natin yung investigation lang, sir. Aksyon, Rex, sa mulang ginagalang kay Chimpo, gini dapat may advisory na da sila kag inang matagiyas ang truck ngayon na kag ang nagakarga kay baluman sang ila sining tinutuyo kag kundin asta lang ng pagkarga nila sang tubo kay may ara nga sobra-sobra kung kaisa. Aksyon, Rex, kung gani, ang iban kay kung sobra, out of, hindi magbalanse ba? Mabalanse man siya pero may tendency nga disgrasya, mawasak, kung ano man da. May man itong imong nga tracking to, alin sa sauto nga kanugbo man lang to sang karga to. Kaya ginaambalan ko, hasta ka lagi dyan 4, hindi ka na Nan. 4. Bisa hasta ka ba da 4.2, 4.3, okay pa na? Oo. Di ba? Pero kung sobra ka lagi kataas nga daw pamatyagan mo daw, ay nabuwas ang hakutanay mo, kabudlay man na, take up ta sini, kay subong sini, chimpo na sang galing mo. Correct, Aksyon, Rex. Kag bisan din ka subong magpangita, dalan mo, basta lagyan sang tracking, ginakargahan gidi na. Yes, Aksyon, Rex. In fact, ang iban gani, makakarga lang balasang madamo, kay the more nga karga, dako ang karga, dako man ang ginansya, dako man ang kita sa sentral. Oo, dako man ang kita. Di amo na nga lagas kin sila Aksyon, Rex, ang medyo mataas-taas kag dako abi nga madamo sang karga, kay gusto man nila nga mas dako kag isa ka trip ya kag maghambal ya. Pila gani ang labaw ako na pila gani ang isa mo ka trip gamay 36 lang 36 toneladas gali Aksyon, Rex. No, tiyang iban which is supposed to be limit lang gani iban mga 16 tons o mga 16 toneladas. Pero depende na yan sa tracking, ha? Yes, sir. Kaya may ara tracking 6x, may ara nga 6x6 bla? Yes, Aksyon. May ara truck nga parehas mo, 10-wheeler truck. Siyempre. May ano pa na da. Basta depende na sa tracking. Basta importanteng katason, hindi gid magtama gid kataas siya, nga labaw-labaw gid siya tagpila ka metros pa to sa kahaya. Isa pa na kay mangin problema kay kabalo ka kung taas na gid katama kay gakadala sa man ang kuryente Aksyon, Rex. Luwas ka dala sa laban gid na sa itos siya. Palda man ang salakyan na matumba kag ang malain pagidya may madala sa pangaiban. Amo na kung may maulaan pagidla. Dumduma mo to natabo to nagliligat to sa area sa Southern Negros to isa ka salakyan to bala Aksyon, Rex. Atong sa may Valladolid? Oo. Kargado man to sang tubong tracking, no? Tubong tracking to. Kagulain kay natabo na ba sang dapat sa mga tagiyas ang truck na kung anong ginimplementar ta nakaligad to nga mga ambot na nga tuig to do last year or nagligad pag nga tuig ginimplementa ni sang highway patrol kag ang syudad ta nagkandak ni ganida sa pagagi sa new government center bla. Sang sobra ka taas dati daw nagnubo-nubugid man tong karga nila pero pag dugay-dugay nagbalik naman kay daw wala naman ang kampanya ta. Oo, ang importante kagang mayor man nga may papel man dire Aksyon, Rex, no? Ang mga nagkalain-lain nga ahensya. Kung sinong gintas dira, kung DPWH or ang HPG, dapat kina mo na magkampanya. Kaya sunugan ni kay Mariano, ang ilang papel nagabulig sila sa tagsa ka mga local government units, especially sa lugar nga makadtuan nila, plus ang DPWH, especially sa kampanya sa overloading. Timing maning diskusyon ta kay kadamo sang nagapamati nga mga plantadores o kag mga small planters nga ang mga karga sang truck balang nga ginahire ninyo hindi lang pagpatamaan, gid kay kung magsobra naman kag madakpa na sang HPG kag sang DPWH, hindi man nagyapon kapasar, kanugo man nagyapon, pabuhina na nila karga. Magluwasan na Aksyon, Rex, violation man on the part sa driver mo. Isa pagid na. Tikitan kaya TOP, magambal kaya nga TOP, ginakulba ng iban kay ano nang TOP? TOP maling
temporary operator's permit, no? Okay. Oo. Hindi ko kuntap. Oo. Ang temporary operator's permit, ang TOP, ang terms ng ibang mga driver, ginakulbaan na sila. Kay ang Basta ang advice ko lang sa mga tagiya sang tubo, sa mga tagiya ka tracking, nga ang insaktuhan lang ang karga, no? Nga kung anong required sa limit amo lang nakataas. Kung magsobra sa gamay nga tag-isa lang kadangaw okay lang na. saksyon na, pero kung magsobra-sobra na, dakop gid na. So, dakpon gidya. Kaya, bisan gali ang Land Transportation Office, nag-advise man mo na dapat tumalon man ang mga pagsulundan sa mga dalanon. Ang kay GM tong salakyan ti ginatuman gid sang driver yan, no? Ang kasuguan sining hindi magpasobra. Pero insaktuhan lang ang karga sang tubo. Amo nang advice mo ni Action GM bla? Okay man, kung malaya nga tubo na, 10 wheelers, pero ang kalabaon niya Action Rex, saktuhan Kay no? sakto nang ambal ni Tomas Brunyola, siling niya Action Rex, depende pagid na sa kapasidad. Kay kung sobra na sa capacity, may tendency nga matumbang tracking. Dapat lang taon ang capacity sang truck, dapat aragid na Kag ang driver sinakay balo na kung pilang kapasidad sang salakyan yang ikarga. Di kay kung magkarga ka sobra-sobra, kundi disgrasya. Action Rex mo man ang ginambal man kagina ni Captain Mariano nga suno sa iya actually ang may kapasidad kag makabalos ang kapasidad sang salakyan ang driver mismo. Kung loaded na katama kag hindi na kaya tita ni nga driver magambal yang sobra na daw di na ni kaya kay Ari pagid ang tagiya pagid sang madamo nga tracking si pare Alexander John Terwell ga pamati man sa subong sa broadcasta. Kag si Jonathan Fuentes ang pananaw kuno ni kay Jonathan Fuentes yan lain niya kay pananaw ya kuno si Fernando po ang idol mo. Guwapuhon kagali kuno siling ni batchmate Jonathan Fuentes. Salamat. Dala na sa kuno sa may Alihis blang country homes. Salamat. Salamat gid. Namunuhan niya naman kan kita naman ka. Ano na to? Di na ko gali. Di okay na to. Basta mo lang naparamdam ta sa mga drivers tagiya ka tracking nga hindi ta pagpatamaan, no? Kung naghahakot kita sang tubo sa mga small planters, ipainsindi taman sa mga tagiya sa nga sendaw kung tubo nga amo lang nang ikarga nyo. Kay kanugon sa gyapon madakpan kamo sang highway patrol kag iban pa nga mga units nga gindesignar dira kag in cooperation sang Department of Public Works and Highways mabudlay na, no? Action Rex. So at least tumano lang pangabay sang DPWH, ang Highway Patrol Group, ang subungman ang kuan Action Rex, no? Subungman sang LTO. So for Action Rex, no, amali ang balita kag nakuha man naton dito sa area kun sang naggikan sa Highway Patrol Group si Sir Ruben, dali lang sir, no? Anong kay LTO niya? Ang speed limit ni? Action Rex ang gina-require karon sa Land Transportation Office ang mandatory na nga installation sang speed limiter para sa mga kung pila lang ang limit para sa mga bus, minibus kag truck, amo lang na? Yes sir, kung pila lang ang limit sang dalaga nila. Ang allowed based sa LTO? Yes sir, actually amo man ang ginapatikayon karon ni LTO Chief diri sa siyudad sa Bacolod nga si Sir Reuben Tampos nga ginapaidalon sa seminar ang mga drivers kag iban nga mga operators. Pero kung may violation, ma-detect na sa LTO? Detect Action Rex kaya ang speed limiter gali sulok sa iya kunti ginabutang na sa truck ang o kung sa isa ka bus ang speed limiter is halimbawa hasta ka lang 70 o 70 kilometers per hour mahuli gali na siya Action Rex kung maglapaw ka 75 gina-remind ka halimbawa magdalagan ka 70 na mo 75 mahuli na siya halimbawa mawala ka 7 naglapaw ka na ano tong huniyat mahilig ka gid sa tihaw?
damo man sa ngimit lang mga tigid yahaw. Ang gani man. Pwede man lang nga ik. At tapos ano to? Amo lang matunog kung sobra ka sa speed limit. Mahuli siya. Kung sobra sa speed limit, di kay gina-require ini, hindi lang sa mga buses, minibus, kag gina-require man sa mga trucks, especially mga panel, bala Action Rex, mga delivery nga mga panel, kag iban pa, nga public utility vehicle action Rex, no? Amali ang ginahatag sa karon kay ni Mr. Reuben Tampos sa paghatag man sa seminar dito man sa area sa Banwasang EB Magalona sa karon nga adlaw. Sa EB Magalona sila? Para sila subong sa EB Magalona. Kabahin ni Action Rex. Ito ang plano da ni Mayor Marvin Malacon dumabutang man LTO dira gani sa EB Magalona. Ambot sa no pa na? Abaw, maayo na, no? At least EB Magalona, Victoria, Silay, Talisay, dito na sa parts ng EB Magalona, ma-process ang kinanglanon sa LTO. Dra, kundi ma-decongest, mahaganagan ring paggilinutok sa Bacolod naman? Ito, kay ang diri sa Bacolod Action Rex, kay damo ang dako ang coverage Manila mo. Gani? Area sa Murcia, ila pa na, ang bago, kasi ang mga syudad, sa mga dalagko, ang mga syudad palang daan. Sa Bacolod palang daan, kuha na di ang LTO, pero kung mayara sa EB Magalona, pwede gid na. Oo, kung sa EB Magalona, mas mayo. Saan pa na i-postro ni Mayor Marvin Malacon, ha? Oo, kaya kapay pa nga mas sa madali nga panahon kay ang iban gani Action Rex sa Southern Negros may duha na dito mong sa area sang Pontevedra kag Himamaylan sa area naman sang Action Rex Cadiz hambal gali ni Jerry Asiro Jr. ning Action Rex parehos na sang Ceres gas sound kon magdasig ang dalagan mayara na nang Ceres man gali. Ginapatuman siguro ni Action Rex, no? Kabalo ka naman, basta may mga own cars, sometimes we forget, no? Okay. Oo, at least mahuli, at least sakto ito nga bali sa Reuben Tampos, nga mahuli ang iling speed limiter nga diri ginalimitan ang dalagan sang mga salakyan. Balita report sang patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba balita gikan sa patrol. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:15 ng aton oras. Kadtuan tang balita sa Bacolod City Government Center. Balita gikan sa kay Aksyon Art Tayhopon. Ini may kang tanan sa kooperasyon sang publiko liwat nga ginaapilar sang Liga ng mga Barangay Presidents. Lady Grace Gonzales angot sa nagapadayon nga implementasyon sang road clearing operations. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhopon. Action Art. Liwat nga nag-apilar Action Rex ang Liga ng mga Barangay President diri sa sunod sa Bacolod sang kooperasyon, especially sa mga pumuloyo sa tagsa ng mga barangay sa nagapadayon karon nga road clearing operation 2.0 bangod sunod diri sa kay Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Grace Gonzales. Hindi ka murot subong sa trabaho gyapon ang mga barangay kapitan kag barangay kagawad, especially nga di silang gintugiran sa DILG nga mga frontliner man sini nga kampanya kay sunod diri sa observation ni Councilor Gonzales damo gidagyapon nga ulat pa nga makatuan sa enforcement unit kag iya sa barangay create nga grupo antes magbiya kapin pagid sa mga naga-okupar sa sidewalk kag ining mga illegal parking sa mga mayor nga dalanon. Sila niya kontani kung sa itong una nga nahawanan na ina sa gipatuman ng road clearing operation na 1.0. Amo man nagyapon sila niya balikan makamugyapon kag hindi na kamo magulat nga papanawagan pa sa nagakaigo nga mga violation. No? Pero ti daw jutay-jutay man lang sigurong nagbalalik guro aksyon ata. Kaya man ni sa mga barangay officials kag barangay workers siguro?
kuha nilang dalan, Blackson Rex, sa magtalikod gani ang buli isang tanod. Galing tiara naman eh. Balik naman parking. Ibig mo lang grupo ni Colonel Sibutsi makalabay sila. Di kalamay mo gini citation ha. Muna yung pinagkamasakit na. Ara ka sa lapit sa highway. Imbis nga magkarobaligya ka pa, kung matagan ka ticket da, hindi ka nagkabaligya da. Correct. Nung may multa ka gini. May multa ka pa, may balayaran ka pa. Okay na lang na may gulugalan siya ka, pero agyan ka karoon bisan 200 na ito balayaran mo, hindi mo lang kwaon kung why kasang Laban bulta. Pisili nga, inid kung tani, dapat kooperahan man sa nga pumuluyo. Kaya subong ang barangay, hindi karapal eh. No? Ang COVID-19, kapin pagid nga kinanglan, ginaduso man sa ligan na masunod na itong 7 mga barangay, ang ilas nga ginahimo, maayo ilang contribution good program sa idalom sa COVID-19 sa din, ang ilas nga best practice, liyag man i-triplicate o kung i-kuhan ini, isundon sa ibang pang mga barangay. Di balas ang Lunes pa ni ang road clearing operations ni nagsugod na tanan nga mga barangay diri sa Bacolod daw? Sugod na. Pero may ara gid action like sa mga nisiling ni Councilor Gonzales, niya may ara yan kundi tanod ang ina-utilize nila. Ang problema, ginuki lang yung mga santis daw kung mga sidewalk windows, kung masaway mo ka isa daw ay na nagkabalik. Illegal parking, hindi mo ng problema. Ating mga illegal parking na nakuha man na sadto sa pagpatuman nila blang sa circumferential road do. Ara na sa babaw sa mga gutter blang ginaagyan sang tao, ara na gina-parking mga salakyan. Pero subong nagbalalik naman. Sa Lakson, sa ilalong naman mo din ang Lakson, awan ko ara sa kilid, alam di kay kalabay yan. Oo na. Amo na, nagsaylo ang alagyan sang tao sa dalan. Wala na naggalabay ang tao. Kaya mo wala, pero ang sa mga barangay area, sa maling concern niya ni Councilor Lady Liz Gonzales, kasi rin gati ko naman sa lakyan ka mo, hindi yan, Ginaxon Rex, na kung pwede pa lang, may garahe gid sa inyo balay kay hindi pwede nga hindi magtuman ini kay December 15 gali kinahanglan may submission na sang report nga dapat i-submiter ang tagsa ka mga barangay kon malabutan pa ini by January nga mo ni ang validation kay evaluation sa DILG bulay mo na ang malukdos ang karon na sa labton kag pinalidad ang mga barangay officials nga monitoron ang gintuganan bilang frontliner sining programa. Yaring nga parayag ni Councilor Lady Liz Gonzales. On behalf of the 61 barangays, the punong barangays and the in charge, kagawad in charge for the road clearing operations. No? So nag-a-appeal lang kita sa Pumuluyo to cooperate. Kung ang imo na salakyan o imo na shanty or imo na store is ginanota during the 1.0 road clearing operation. So, gina-facing man sa mga barangay. So, maabot ginang time na maabot na i-clear ang ato na yung nag-obstruct especially ang mga vehicles, no? So, instead siguro kay kami overloaded with work, may COVID-19 pakita na everyday reports, may mga IEC, may mga continuing programs makita sa barangay aside from road clearing and COVID. Siguro let us cooperate na lang, no? Kaya instead of kami ma-demolish or mapatawag pa kita dialogue, so kita na mo na clear na dang imo na road or imo na tubang balay. So hindi na natin matandog. That is a big help sa ato ng mga barangay officials. Ang mga next, ang apelasyon sa Liga ng mga Barangay President. Ang budlay naman kung ang enforcement unit sa City Legal Office magkalabay sa inyo o tagabitaw kung illegal parking inyo kaso kay laban kagid manghilam mo sang penalidad. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon do aksyon at hupon una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Tiwayo man na kay gintas nila ang barangay nga mo ang magapatigayon sang road clearing operation sa ilan na tungdan. Kag mag-report sila daw 15 days lang ning hatag sang Department of Interior and Local Government sa Mapaslawan may premyo gid kamo, no? Grabe nga. Penalidad may premyo gid kamo ang Mapaslawan
sa pagpatuman sang road clearing operations. Amo ning mga barangay nga kung kaisa ipatuman ta na ina, no? Ang mga tagiya sa mga salakyan, bahugid may mga karwasan, may mga karwas pagid nga nagasulubraman sa pagka pwesto sa ilang pwestuhan. Ay puwerte. Sa may circumferential road from Sigasco halin ni Hayco, halin sa kay Hayco Mineral Hall nga ang parkingan porte halin sa Sigasco going to Handumanan delikado kisa. Amo na dapat panghawanan ina nga mga areas, no? Lantaw tani ko anong response sa mga barangay official sa directive sang Department of Local Government Units. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:23 ang aton oras. Daligid lang Aksyon Marlon Hinuia, standbayanay sa balita mo gikan sa Kapitolyo. Matagtanay pinaka commercials, balik lang kita sa diligid lamang madugay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Una sa tamang serbisyo! Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:24 ng aton oras, 12:24 na. Kadtuan tanay si Aksyon Marlon Hinuia, balita gikan sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa 99 ka mga market vendors sa Nakbanwas ang Sagay sa Barangay Paraiso. Nibla sa Nakbanwas ang Sagay mo ginpaidalom sa swab test sa COVID-19. Resulta posibleng mahibaluan karon sa hapon. Kag tubig sa Mining Pito, pamati taga Barangay San Jose sa Sipalay, nabuhang da. Ay ho. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinuia. Balita gikan sa Kapitolyo. Aksyon Mar? Rex, sa Sunal sang Sagay, partikularmente sa Barangay Paraiso, mahimo na nga may baluan ang resulta. Naging patagayon nga COVID-19 swab test sa siring 99 veteran ka mga market vendors na nagabaligya sa merkado publiko sa Barangay Paraiso. 99 40 kon 14 sa mga ini ang close contact sang mga confirmed cases. 85 market vendors sila. Pero hambal Aksyon Rex ni Kapitan Pipito Flores sang Paraiso, nag-ayo ining mga market vendors nga kung pwede masigisigi lang sila baligya dara sa merkado kay mapiktuhan man ang ila sa pangabuhi kung i-quarantine sila. Sugtan mo sila Aksyon Rex ang IATF sang Sunod sang Sagay Pasta. Tumanulan nila ang istriktong health kaga safety protocol na benigid ang ginatawag na physical kaga social distancing. Pananglit nga mayara sila sa kinaatubang customer. Nobyembre 12, si Mayor Ferdy Marañon nagpapanaog sa executive order na nagpaidalom sa ginatawag na granular lockdown. Porok mabini kon mabinuligon from highway panaog sa covered court kag diretso sa bahin sang kabugusan sang merkado publiko. November 12 ina siya ang executive order. Ining granular lockdown na inepektibo ini umpisa sa dosis ang tuwang gabi sa tong Lunes, November 16. Naglawig ini tubtob alas 11:59 sang gabi ang November 17 kay man gin disinfect ang area sang bilog nga merkado publiko. Amo maning time nga gin patigayon ang pagkakuha sang swab test sa 95 taram mga market vendors. Ang tinutuyo siring
pag-swab test sa mga market vendors ambal ni Kapitan Flores para nga ma-check lang kung bala mayara sang presensya sang COVID-19 dira sa public market. Kalabanan sini sa ila Axorex nagapangumpra sa iban nga lugar mo, mga malapit nga syudad kag Panwa may ara sa gihapon sang kaso sang COVID-19. Ari si Kapitan Pipito Flores. Barig granular na sir nga lockdown kay tungod nga gusto namon sir nga malantaw ang presensya sang COVID sa sini nga mga area kay kuan siya mo bali mga tindahan bla sa merkado kag most of the time nagapangumpra ni ang kung open times nagapangumpra ni sila sa mga nearby namon nga mga cities, LGU na may mga kaso man sir bala. So par bago ko lang subong sir na istorya ang kuan namon ang in charge ni sa COVID-19 Intelligence Task Force, subong sir ginaran subong ang result. Most probably base karon sa hapon sir magwa na ang official nga result. Amo na sir ang natabo pumo sir nga ini mga vendors ang ila sinaga-engage sa negosyo sir nga kuan nga mga perishable items bala sir. So hindi naton maprolong ang ila gid pag quarantine. So nagayo ni sila sa LGU kag sa amon man diri nga kung pwede sila maka-open kay tas ginahulat ng result. Nag-coordinate kami sa Interagency Task Force kag nag-grant ang nila request nga ma-open sila provided ma-exercise nila silang maximum o kung ang minimum health protocol. Listahan sang sunod sang Sagay, may ara sila sang gindugang lugar bilang high risk ang San Carlos kag sunod sang Cadiz. May gindugang mayara naman sang Ginkakas sa listahan sang high risk kon COVID-19 ang paghahambalan. Ginkakas bangod man nga nagtubo pa ng kaso sang virus sa sining mga lugar amo ning Calatrava, Manapla, San Enrique, La Carlota kag La Castellana. Ang San Carlos ag Cadiz gindugan nila sa mga high risk areas kay man bangod sang pagtugang sang kaso. As of November 19 sa record nagapakita nga ang Sagay City mayara 40 na lamang ka mga active cases. 7 ang nagkalamatay, 211 ang mga nagkalalayo, kabugusan nga 258 ka mga confirmed cases. Halin sa Sagay kaya sa Dugkantuan taraman ang sunod sang Asipalay, ginklaro ni punong barangay Marlon Canillo Sr. sa barangay San Jose waay sang kakulbaan ang mga malapit nga residente sa bahin sang Minahan bisan pa nga mayara sa natabo nga pagbuhang o kung pag-awas sang tubig alin sa ginatawag mining pit. Nagligad nga Martes inisang kagahon natabo ang pag-awas sa Sunrex samtang mahumo katulugon sa mga residente para stress iri ang takna sang kagahon. Ang rason tulo kay Kapitan Canillo una ginalantaw dali amo ang grabe nga pag-ulan nag-awas ang tubig mod nga ang mga materials nga tapon bla ka man ti ining tubig ni kundi way labot ang scraper la ha. Way labot ang scraper. Way na labot ang ining mining pit Axorex ang itsura sa ko narakaras babaw bla area dito. Daw yahong ni sa gani hong ni sa kag ang kalaparon siring kasangkaron ya mga 30 hektarya sobra ni. Ang kalaparong kasangkad di ato sang sarang buho. Ang pinakadalom ya kundi ang yahong mayara sang pinakadalom gusto nga tunga na. Ang pinakadalom ya nga buho is 285 meters. Ba grabe. Kadalom. So may nagatiner na nga tubig kung magtig-ilit inang tubig na serbi na Sunrex nga supply sa mga talamnan. So nagasigi-sige na yung daloy sa tubig kung magtig-ilinit. Kung mag-ulan, ginatabunan Axorex ang mga materials at tiga-ulan man mo. Hindi man pwede nga grabing ulan. Sige pa ang pag-supply mo na sa tubig alas sining mining pit, gina-close na sa ginatabunan sa mga materials
Ugaling, bagod man sang bunok, wala naglikad ng mga adlaw, na latawan ni ang ina sa naging tapon, kag na buhang. O hambal ni Kapitan Canilio, mga 3 meters man lang nga kadalumon sa tubig halin sa mining pit ang na area, Axorex, kaya matiratinguan na isigida ang city government sa Sipalay. Bali ang gidalinan to among puwerte nga volume sang tubig halin sa ulan? Oo, kag inang mining pit kila Sorex na mo na tuburan. Kung magtig-ululan, nagabaskog ba ng tubod? Kung magtig-ilinit, siyempre kinasuyo pa sa init ang tubig, hilay ang tubod. Nagsukat anaybla, ang grabe nga pagtubod sang tuburan, kag ang grabe nga pagbundak sang ulan, so umawas. Ang balayak Sorex sa arama sa ulunhan, hambal ni Kapitan Canilio, wala man malapot. Kay insigida na punungan man, sa mga matamat naman nga nagabalik sa normal sitwasyon sa sirang area, kaparadoban inang minahan ng Sorex copper mine, open pit sa barangay San Jose, tigil pasaratan nagligad ng mga tinuig, tugay ng mga tinuig, lugar na amo na sa isa sa mga ginbisitahan, tunod taliwan lang sa Environment Former Environment Secretary, Siena Lopez. Yari si Kapitan Marlon Canilio. Bilang mga naman sir, hindi man wala man delikado sir. Ang pag-abot mo sa level sa sapa, o mauntat na sa sanggwa, kaya ang sinking namon, below sea level na mo. Oo. Kasi pag-abot na sa elevation sa suba, mas tap na raya ang flowing sa tubig. Oo. Pero why man sir, kaya ginkamalayan ng ilgyo si Palay, kintabunan man na hingagaw. Oo. Para ang tubig hindi man mawasaw, para magdingadlaw, magamit liwat sa labnan sa irrigation. Mga tuburan naman nga sa kilid na sir, kinamo na siya sa mga tuburan sir mo. Kung magtingadlaw, ang iyan na tuburan, hindi na sa magtaas, kay matungod kay kinasuyop sa adlaw. Tingulan sir, ang mga tuburan gabuhi, mula nga gakusog sa, ang ilang sir nga gintabon sa kalog, para sir nga ginapagyan tubig para kwa irrigasyon. Muli ginatabunan na lapawan sa tubig, amo to nga nabuwang ang itabon nila. Ang area nga tubig sir, dira lang sa mga estimated ko, dira lang sa 3 meters ang area nga tubig. Wala sang may damage, mga sapat o wala man. Kapitan Marlon Canilio Sr. sang San Jose Sipalay, ang kaaksyon yung aksyon na Marlon Herboya, una sa palito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat ginaksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga kaaksyon ta, ang yariyo may nagpalimton ko sa inyo kay subong ni ka damo sang nagadulong sang ila sining inugbulig, no? Cash items kagiban pa para sa mga kauturan tablang apektado sang bagyo, no? Tubtob na lang ini subong adlaw, no? Ining call for donation, operation tulong, pagbulig sa mga nabiktima sang bagyo. Ang Aksyon Radio Bacolod kaupod ang mga masunod sa Wing Legacy Movement Incorporated, isa ka non-government kag non-profit organization. Fast maghahatag sang libreng shipment sa mga donasyon padulong sa mga apektadong lugar. Trinity Christian School ang magabaton sa inyo hamili nga bulig o kondonasyon para sa mga pumuluyo nga apektado sang bagyo. Ubtob subong adlaw Nobyembre 19. Ini bangod nga kinanglanon pa nga ipadala ini ang mga donasyon sa mga apektadong lugar sining nga simana. Naibalawan nga ang Aksyon Radio Bacolod pinagi sa partner organization nga Sowing Legacy Movement Incorporated nga kinanglanon nagid nga karon ang bulig o kondonasyon. Mayangot sila liwat nga nagapanawag ng Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga mga maluluyon o kung interesado
nga magdonar nga tubtob na gid lamang subong adlaw magabaton ang sang mga donasyon ng Aksyon Radyo Bacolod. Anong pwedeng madonar ninyo mas kinanglan gid sa mga apektado sang bagyo ang pagkaon, tubig kag personal nga gamit ilabi na ang mga sanitation and hygiene kits. Sa mga magadonar mahimo lang nga idulong sa estasyon sa Aksyon Radio personal na hindi gani magtawag sa 434-3861 kag 708-1237. Hindi gani sa 0947-637-6786 para sa detalye sa pagkuha sa imo nga donasyon. No? Ang Aksyon Radio Bacolod ang magabaton sa gyapon sang cash pinagi sa GCash o kon Remittance Center. Sa karon yari ang listahan sa mga nagdonar as of November 18 kahapon mga kaaksyon. Salamat gid kag thank you gid sa bulawanon nga kagipusoon sa kay Mary Jane Saludares Esquilia 1,000 pesos bayad GCash ini. Alma Punyado from Barangay 1, Ibi Magalona 1,000 pesos bayad Palawan pera padala. Kag Engineer Roel kag Dr. Marisa Pitalia and family isa ka sako nga bugas no. Nonong Real sang Barangay Panukoy 2 ka boxes ang noodles and 1 box ang sardines. Kay Miss Jorin Gosiauco and family sang Barangay Panukoy 3 packs ang assorted goods or pagkaon no? Ika-anong Barangay 18 Council nga ginapamunuan ni punong Barangay Madeline Diaz 20 cartons and 2 big plastic nga may unod nga mga parapton kag 2 ka boxes ang sanitation and hygiene kits no? Trinity's Christian School no? Trinity Christian School salamat gid 18 actually ka mga dalagko nga mga bag nga may unod nga parapton isa ka box ang sardines 2 ka box ang assorted goods 2 ka box ang personal hygiene 3 ka mga dalagko nga box ang face mask kag face shield 1 box ang noodles kag 1 box ang dried fish kuno ga no? Ika-8 tang tagdonar Mark Anthony Gargoles 3 ka box ang mga parapton no kag isa ka big plastic used clothes from anonymous donor no Mrs. Los Lidesma 500 pesos kag pamilya Hordivilla mga bayo maning nga ginpadala diri no ang mga ginhatag nga cash ang ibakal sang tubig kag pagkaon nga mas kinanglanon sa mga apektado sang bagyo. Ang operasyon tulong ang madugay ng social corporate program sa Aksyon Radio Bacolod nga padayon ang aktibo sa pagbulig sa publiko. Madamo gid nga salamat mga kaaksyon sa inyo hamili nga bulig no. Sa may mga inog padala pa dira pwede pa no hasta pa ni karon sa hapon mga kaaksyon nga pagbaton sa Aksyon Radio Bacolod. Actually, damo-damo naggawa ang yari sa lobby center sa Aksyon Radio Bacolod. No? Ayos, sige sa mga kaaksyon ta, daligid lang pag-relax anay ha. Para sa mga kauturanta, may tisi anay kulang belang imo sininga, lawas ang vitamin C, kinanglan mag-may tisi kita. No? Adlaw-adlaw dapat pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Ayos, sige, dali gidang ha kay manamyaw tanay kay okay na ba sa tanan ni kay Say John Von Helen Montano, mayong udto Action Rex, pwede ko ka pamangkot kung may kaso ni ang isa ka tao nga nag-discriminate sa tao nga hindi man ginagani involved sa positive sa COVID-19. Guaya bala daw gapangyaguta kag pakahuya. Salamat gid. Pwede pwede gina parang matarong-tarong managawa ipabarangay na. Jerry Hontiveros, may lang pagpamati pre ang guard ano to? Kamo sa dalom maagi ko da 1K. O sige pa ring Jerry Hontiveros. Si guard galing kay paano ka mabalaan makilala sang guard namon man? Paring Jerry Hontiveros nag-message di sa ako no. To Endre. Nag-message di sa akon si paring Jerry Hontiveros ang guard pabantayon sa dalom kay may iagi to nga 1,000 pesos para sa bulig si pari Jerry Hontiveros no. Liog lang tato hambala. Maagi to sa dugay-dugay no. Kay Josephine Batapa Rice, pwede mo ko mag-greet, sir. Jopin from Texas. Thank you so much, Jopin. Josephine Batapa Rice from Texas. Rana, okay na? Flor de Lisa Barilio, may lang pagpamati, Flor de Lisa. Kay Yiyel Lunedas, live from Singapore. Thank you so much, Gid. No? And Jose Loes Rosarial Toledo, may lang pagpamati, no? Okay. Halin sa kay Rosarial kag Rachel Toledo nga nagapamati from sign on to sign off. Turley Manatad Layos Jr. mayong udto lang Action Rex sa tamiyaw ko lang galida sa Golden Gate Subdivision Alangilan sa pamilya Pantilio kag Layos. Monitor gid sila subonga. Thank you so much gid. Alex Puentes, salamat gid sir. Martin Aliling may lang pagpamati and Heiko Mineral, no? Heiko Mineral. Kay Marilyn Abarte, ma'am, thank you so much gid. Salamat gid ma'am Marilyn Abarte. Kay Cory Bidaha from Kuwait, thank you so much gid. Ronnie Malangaya, delikado gid man kung taman ka overload ang truck damo gani gakatumba dira sa NGC Traffic and Accident Prone grid, no? Sige Salamat gid Ronnie Malangaya, no?
Kagawad Melchor Baroca Rombines, dira sa Hinubaan, may lang nga pagpamati. Melvin Piñafil, Sunny Boy Arnaldo Paladar, parang Sunny Boy, may lang nga pagpamati. Dira sa pwesto sa Central Market. Jerry Asiro, may lang nga pagpamati. And Lito Sicondes, Jem Asdilio Banaag, may lang nga pag-monitor dira sa Kabangkalan. Jem Asdilio Banaag. And batchmate Jonathan Fuentes, may lang nga pagpamati. Tomas Bronyola, kay paring Alexander John Terwell, kay Rose Guevara, and Belin Salaw, kay 251. Maperte ba? 251 ba? Salamat gida. Thank you gid 251. Kay George Gargasiran, o kigid ko sa saliva testing dan nasal swabbing. Mas maka-infect ang nasal swab, especially sa aton healthcare workers nga every month or less ginaswab sila. Mayong to Action Rex. Salamat kid sir, no? Sir George Gargasiran. Giovanni Formentera kag Jenny Perez sa Binalbagan. May lang nga pagpamati. Jose Barrientos, kay Angie Bato Balani. Mayo lang nga pagpanyaga. Bea Jonathan, may lang nga pag-monitor. Alex Montesas, linya spot home examination o kung saliva testing. Mas pabor ko na sa Rex. Kay makasave ang aton gobyerno sa kada testing, mas practical compare sa swab testing. Galing ang pamangkot, accurate o kung efficient gid bala, ini maka less cost man tuod ang gobyerno ta. Pero are we feel safe and secure by this process? Amo na ang pamangkot, no? Actually, ginatunan pa man nila Sir Alex, JR Mainit Trihon, kay Zet Alunan, may lang nga pagpamati. Tomas Brunyola, Arwin, ay kanatapos na ginyang kay Arwin, no? Kay Sandra Romero, good noon Sir Rex Niaga, permigid kami ga pamati, gatamyaw lang ko na sa barangay Inapoy, sa Kabangkalan, sa akon mama, dosya orasyon kag nung pipi, kag pamilya Tokero. Ayos, salin sa kay Sandra Romero orasyon. Thank you so much, Gid, no? And Vanessa Mayo, may lang pagpamati, Vane. Kamusta ka da, Vane? Vanessa Mayo, no? Kay Valencia Kinet, may lang pag-monitor, no? Kay batchmate Lynn Honio. Ay, pwede si batchmate to. Palihog ko bati sa ngakon nga tanan nga pakaisa sa La Castillana Honio family. Thank you so much sa batchmate Lynn Honio, no? Lynn Honio. Kay Ophelia Galero Arsen, lunch ta sa Rex. Thank you so much, Gid, Ma'am Ophelia Galero Arce. Thank you so much, Gid, no? Ayos, din pa ding ibanding. Dali gila nga kay pang liso-lisoon tadi. Kay Mary Jean Saludares, salamat, Gid. Thank you so much, Mary Jean Saludares, no? Tamyaw lang Saludares family sang Pontevedra from Hong Kong. Juan Roberto Nanet Delioso Sr., halin sa Dammam, Saudi Arabia. Thank you so much, Gid, Juan Roberto Nanet Delioso Sr. And sa Gian Von Getwell. Ay, pretty Getwell, Gida. Si Alex Montes, tamyaw lang sa pamilya Pasyulan, kagpanye sa Kalong-Kalong Airport, Purok 4 Magsungay. Madamo, Gid, nga salamat. Ayos, Kativer, may lang pagpamati, no? Thank you, sir. Kay Josephine Bataparais. Ayos, thank you so much, Pen. Sige, kay Florelisa Barillo. Nabasahan tayo ni Kaina, no? Ayos, sige, daligid lang mga kaksona, standby. Matagtanay pinakamang commercials, balik lang kita dugay-dugay. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan,
sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang magpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:56 ang aton oras, 12:56 na mga kaaksyon. Saway pa magkatsibugda pagamatamat na ha. Sa mga kaaksyon ta Life Extension Vitamin D3.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata. Sa Barangay Maaw sa Siyudad Lasang Bago, mag-live-in partner ni sasakay sa motorsiklo ho, aksidente kagabi, patay ining mag-live-in partner. Yaring kauntan sa report ni Action Brian Morden sa Noco. Sa detalye sa Action, Brian. At Rex, masubong nga balita, ini sa mag-live-in partner matapos nga dululungan, ini sila nga nagkalamatay sa isa ka nagluntad nga aksidente kagabi dira sa may National Highway sang Purok Timawa, Barangay Maaw, Siyudad sang Bago. Ang mga nagkalamatay dire Action Rex ginkilala sa kay Mayron Islaes. Amo ni siyang driver sa isa ka motorsiklo nga Raider 150. Napatay ini siya sa Bago District Hospital. Kuha siya din on arrival. Samtang ang niya naman sining back rider nga live-in partner niya amo si David Joy Laganada, 28 anyos. Napatay ini on the spot gid Action Rex dira mismo. Kagang nakaenkwentro sining tricycle, pinason man sini matinion ang driver amo si John Algara, 25 anyos. So diri sa Police Action Rex kwan ini critical man ang iya sining sitwasyon. Ang pasahero niya sini ang iya sining ginikanan nga Mosanday Robert, 51 years old. Kagang iya sining Iloy nga si Josepina Algara, 54 anyos. Ini sila mga pumuloyo sang Purok Paglaom, Barangay Anti, Siyudad sang Bago. Si Juan Gali, mayroon kang David Joy, pumuloyo ni sila sang Purok Binigtian, Barangay Kubay, Siyudad sang La Carlota. Sunod diri La Carlota, ini sila kay sunod diri sa kay Bago City PNP Deputy of Police nga si Police Chief Master Sergeant Celso Omega. Ining duha nga nagamotorsiklo, nagabiyahe ini sila from north to south. Kay mapauli sa La Carlota kagabi mga alas 8 sang lumapaw ang motor nila sa kurbada dira Action Rex. Kaglikom sa ilang ihibalo, labi na gid sa driver, may nagapadulong man nga tricycle. So sumalpok sila didto kag ang resulta ti amo ni ang kamatayon gid sang mag-live-in partner Action Rex, ano? May initial pa ko kanina baton nga report nga ining nagkalamatay subject for confirmation pero ti ang source ta sigurado man halin ini sila sa siyudad sang San Carlos kay halin man to sa may napatay man sila nga pamilya to Action Rex. So papauli na ni sila kuntani sa siyudad sang La Carlota. Ari si Omega ang sini. So ako sa initial pangusisa dito sa traffic investigator. Ini sir ang singko ng motor na Suzuki Raider. Sino sila sa Bacolod, dito ko po at sila mga terminal. Okay. Mapulis na sa Lamaropa. Tapos from Lord to Foundation
kalsada, gali sir, do ano naman ang mismo lugar sir, dito huwag may puste or may ano sir. Wala pa lang sir kapag hindi yung lugar na po na sir, pero format ko na sir. Action Rex sa palayag sang Deputy Police ang Bago City PNP. Amo nang balita gikan sa Nokpo anyway sa pakarunan taniya ang regarding sa illegal nga droga kag illegal nga panahor diri sa Negros sa Occidental. Balita sa Nokpo, Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa action sa Bacolod. Action. Right. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidakson na Brian Morden. Subo-subo maning balita ho. Ting initial nga report nga halin pas la sa San Carlos ining mag-live-in partner. Pag-abot man dira sa area sang maaw nakasumalang man ini sang aksidente nga gintunaan sang ila siling kamatayon. No? Subo-subo maning balita. No? Kantuan tanay si aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Guardia nga nagpangihi ginagawa ang armas lutang suspect na dakpan kag nakastiguhan. Yari ang kaunda sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Hello. Oh. Ayo di purma. Ate, hilo Ah. Ayo di purma. Hindi amo. Daw ka pigawaw. Sino, kuhay ka pa niya, gagawin si Toto. Sa mga pangamot lang na kung kaisa. Oh yes, actually, no? That's why nga hilo-hiloan na ito, no? Para ka mahon. Ayo. Nakarami sa mga signal ko. Dami, no? Oo, mga bata, lining ito ka-swapi lang, at least daw maganahan ka man daw. Gani man daw signal ni Kapchad kag ni Kagawad Jofred. Tapos suwak lang. Ayo di purma. Nayo lang ang pag-monitor silang duhada sa Barangay Robles la Castellana bla. Why nisla ga absent mo bisan ga duty nisla sa barangay sige monitor nila. Oh yes, actually, naman na mga maukol ko tagpalawati. Laban eh. Sila ni Toto Manuel ko. Joseph si Joseph. Si pare sino ganing pare ko'y nag-aral lang ng guard nagpanaog na pero ti kadugay nagsaka sa liwat no. Si pare Jerry Hontiveros. Si Maninoy Jerry. Okay, may ibilin siya nga 1,000 pesos para sa donation niya. Okay. Ti ginapahulat sa tong guard sa dalom ti nagpanaog man to si guard. Tapos ti nagsaka man di kay wala pa man to si paring Jerry Hontiveros. Basera na gusto yun da. Basi magaligwa ka na pare i-message lang si Yado kay para nga ma-jaggingan niya. Sino nga Yado? Yado mo ikaw Ari ko sa balay di man. I-message ka kung i-message mo man ko. I-message lang bala. I-message nga ari ko sa baba top di ba? Ayo di purma. Simo da. Isang libo da. Hello Jerry. Merry Christmas da. Aba. Pasukay na naman yun. Ayo di purma. Hindi amo. Di Nigeria buot ni. Laban Portes pa ni Nigeria. Maka-coffee ko. Ambot kung sige pa coffee yan Pakapi pala ko puros maninoy galing kay do tripping sa mundo kaon subong mo. Medyo aganaga lang pare ko Jin maninoy correct good. Pero kung masubra da pas mayo man no. Okay ato May lang pagpamati kay Lilian Hamandron Balagosa ho. Sa kilid sang Barangay Hall, Fortune Town. Sa may Estefania nakakuha na dagali subong Madam Lilian nakabalik na kamuda kay nagligad na do ginsirado kung nagsirado. Okay. Tunog ng monitor mo sa kilid Barangay Hall na sang Fortune Town. Di dapat tunugon gid no. Tunugon gid ang kuto may monitor full volume Volume no. Bahalan dang tupad balay mamati lang na sila. Kay Madam Lilian Balagosa. Salamat gid Madam
gani, oh. Thank you, Mga gid. taga barangay Panokoy, kapamati, si Murag mayong hapon, gid. Mayong hapon gida sa mga inyo. taga barangay Panokoy, gid, Si Kagawad Peter Noble. Kagawad Glenn Burgos. Si Glenn. Ito si Kapitan Bibing, Si Kapitan Bibing. natural. Kag tanan nga barangay officials na. Si Libuon, si Polidario, si Olivar, si Cabalo, Jason, si Buboy Cabalo. Yes, kag si Akson, Eric Magbanwa. Ayo di Purma. Si Chairman Baldirama, no? Ay kay Iski Chairman Baldirama, no? Kay Carlo Baldirama, no? Kay Dennis Richard Tiboro, maga-monitor magali sa San Enrique, taga-sakdi. Sino man? Taga-sakdi man? Taga-sakdi si Akson Eric. Nagano ka, nagpudag-pudagaw? Ayo di Purma. Taga-sakdi ang baldi Dennis Richard Tiboroma. Piyo si Dennis ba? Gani man. Piyo kay. Karon, happy birthday. Wala sa tirada Alex, no? Si Ophelia Galiro, Arce sa Isabela. Lang yung portigit pagkadlawon si Akson Eric Magbanwa, no? Malipayo, no? Malipayo na iya, madam. Always na iya. Gatubod na nga, gatubod, madam. Gatubod, tuburan. Ayo di Purma. Basta gatubod na muna, malipayon. Kung naganinit natin, wala man ah. Ayo di Purma. Do tubs ba? Do tuburan. Sige na. Ano tong gwardya to? Ate, timan kang lisi Kaya ang gwardya nga kapangihi, ginagaw yung shotgun. Si Grace Barriento Solera, utoy-utoy pakadlaw man, no? Hindi mapunggan ba? Sino wala, Madam Grace, enjoy lang kita. Gani May man, pandemic ta. Importante ka enjoy tawas in a while. Laban, ito ano ning gwardya na eh? Ating gwardya kaya. Ang panghihiya? Ating panghihiya na utot. Kagin ko wag iya sila nga armas. Tutang. Utot ay panghihiya. Nagkagta sa largo. Sa loob lang ang gindalaga ng armas lutang to. May isa po panghihiya na untat kay Aginauriba yung shotgun actualized. Kinagaw ni isang suspect na si Remark Hilado nga taga barangay Lantad Silay City ni. Tikintay may kapanghihi ng gwardya nga si Warlito Pirotso kasi Mario tarong taga barangay Panokoy ginbutong yun yung shotgun nga Aginauriba sa security guard kagamot to nga may ara nga linagsanay nga natabo po prayo sini paglaga sa security guard Action X pitik pa ni ang gatilyo sang sining arma sa security guard kag nag-attempt pa nga tiro ini pero sa mas mayong swerte way malupok ang shotgun sa security guard kay naka-safe green may ara nga wala sang kung naka-safety ini kag wala ini maglupok sang tiro ini sang suspect nga si Raymond Hinado mo to nga may linagsanay nga natabo kay gwardya ni siya sang Pascargo Logistic dira sa may barangay Singkang Airport amo to nga nanaptan ini nga suspect sa may litsuna na yung kadito ginmap ini siya ginpulyen ini siya kastigo sa mga bystander kadito na recover ang shotgun sang sining security guard nga si Warlito Pirotso Akson Rex di bangod sinin na dakpan ini siya sa mga residente kag giton over ini sa police station number 8 kag sa kay police Staff Sergeant Roberto Gaurana Jr. nga pasakaan ini siya sang kaso tungod sining pag-agaw niya sang armas kaso nga robbery kag ang kaso nga great threat. Bali, ang mismong gwardya ka, kinakot mo sa gwardya ka? Oo. From Pascargo Logistic Warehouse, pakantong ito sa may nagsunan sa area sa Station 1. Pagkila lang iskapulay ka, upos sa mga bystander, ito yan. Ano sa aking kawat na ng armas ng security guard naman? Oo, ginawat niya. Ginagaw. Why ka preparo sa security guard, sir? Wala kaya kung siya ka pang-English siya? Oo, tapos? Ginagaw niya. Kung sa gwardya, di pagka-ano sa posisyon ng sa suspect, dito check siya, bakit wala sa kakakuha mo sa receipt check, at pinapit ko na magupok, mga nga nagsanay sila pagkadto sa tunan.
Porsulo sa palayagan ni Police Staff Sergeant Roberto Gabrona Jr. ang case investigator sa station number 8. Subong ginapreparan ni Gabrona ang kaso nga robbery kag grave threat kontra sining suspect si Raymar Quilado nga ara karon sa custodial facility sa police station number 8. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magpapag report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sakay sa mga kaaksyon ta kay Alin Odi Francisco Camacho, may lang nga pag-monitor. Monitor pamilya Camacho kag Sibunga dira sa barangay Hagimit, La Carlota. Kay Grace Barriento Solera, shoot out lang taga Monteverde. Ayos, thank you so much si Day Grace. May lang nga pag-monitor taga Monteverde da. Kamustang baho sang manok daw, okay na? Ayos, sige kay Bibing Dagiya Bautista, may lang nga pag-monitor. Paring Ala Navales kag Jusing Topas. Kay Rofi Libran sa Dakbanwasang Bago, no? May lang nga pamati. Oy, sa mga kaaksyon ta, dali lang ha, kay yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa Kantuan tanay si Aksyon Roger Gote, balita gikan sa syudad sang Cadiz. Unahon tanay Aksyon Percival Villamor, standby anay noy. Unahon ta si Aksyon Roger Gote, binimay kang tanan sa 19 anyos nga lalaki nga nadakpan sa border control sang syudad sang Sagay nga may dalang nga syabugin pasakan na kaso karon nga adlaw. Yari ang counter sang report ni Aksyon Roger Goteb, Jer. Action Rex sa katalanan nga pasakal sang kaso ang isa ka 19 anyos nga lalaki matapos nga siya nadakpan sa border sa Sagay City PNP Purman bahin sa Interagency Task Force sa Sagay COVID Task Force. Ini nga persona kuhaan ni sang Cebu na tabo ang yes, 40 suspect ikilala kay Gerald T. Patigas alias Dudong, 19 anyos sa ginakag residente sa Purok Santa Cruz sa Barangay Taud Poblacion sa Ciudad San Escalante. Suro sa report na ini ang mapasulod kuntani sa Ciudad San Sagay, mga pauli siguro sa Ciudad San Escalante, sa ginisagin lockdown na pang-diretso ini siya. So, giblakingan siya sa yato pasaunan nga mga katapos ang IETF. Pagkatapos, tungkol kay may mayari, ini siya nga daw kaduda-duda, ini siya ang ginambalan nga pangbalis karon ang yasining nga bulsa. Dito nakita ang isa ka plastic sachet sa ginapatid mo kagaran karon ang crime lab. Nagbotsilingon nga droga na gidini. So ini ang nabitan nga elongated nga nakuha siya nga Cebu, nagabilis ang 2,500 ka pesos.
confiscate man ang iyang XRM single motorcycle in favor ini sa pulis ila siya patigayon pa nga ginapatigayon pang investigasyon kag subong inquest ang ini nga persona. Report gikan sa siyudad sa Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Robert Gutin report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa gidaksyon, Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz, kag Sagay area. Katuan tayo sa aksyon, Percival Villamor, ni may kangtanan sa top 1 high value target sang siyudad sang Bago, arestado sa bypass operation sang kapulisan. Yari ang countdown sang report ni aksyon Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex, ang Bago City Police Station nagkandak sang bypass operation mga 1:40 sang hapon, Nobyembre 18, 2018 dito sa may Bantayan Boulevard, Barangay Poblasyon, Bago City. Kaga nadakpan diri ang isa ka 38 anyos nga top 1 high value target sang station nga ginkilala naman sa kay Roldan Hito E. Bisador. Roldan Hito E. Bisador, kag ini siya soltero, kag driver, kag residente sang relocation Barangay Lagasan, Bago City. Ini si Roldan Hito Action Rex nabaklan sang aton police pursuit buyer sang isa ka Hitzel transparent suspected Cebu, kag na-recover sa iya posisyon kag control ang duwa pagid. Kahit self-transparent suspected siya bali 3 ini, kag na-recover naman sa iya posisyon kag control ang taga 3 kapanid nga tag 100 pesos nga amo ang gingamit sa pagbayba sa iya. Kag ang mga items nga siya suspected siya nasulod ini sa isa ka driver's license holder, aksyon na Rex nga color green, kag nakuha man sa iya posisyon kag control ang cash nga iyagid sa bulsa niya nga 285 pesos. Karon ini ang suspetsado nahunong sa custodial facilities sang Bago City kag nagaulat sang kaso sang pag violar sang Republic Act 9165 sang Anti-Dangerous Act, the Drug Act 2002. Amoy ni ang nakuha naton nga balita gikan diri sa Bago City, ang inyo ka aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidaksyon Percival Villamor. Tamiyaw lang si Toto Kyle Arnay sang La Castillana. Monitor man si Toto Kyle Arnay sang La Castillana. Okay, sige daligid lang mga ka-aksyon na standby. Manong balik kita sa diligid namang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan. Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansay anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Alang-alang na to sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. Sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB, standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dinig lamang madugay, upod na kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sining Aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon